Serbisyo Publiko. Color, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa Mayong hapon naman sa aton mga palanggang mga tagpalamati nga aton man pagpangamusta sa inyo sa Lunes nga adlaw. Na Lunes man nga edisyon sa This Is My Life pet sa 6 na sa bulan sang Disyembre tuig 2020. Kamusta ang inyo Sabado kag Domingo? Pamo kaya bilang. Kamusta lang sa itong sa lima palanggang mga tagpalamanti sa kutob sa malabutan sang aton pagpangalagad sa karon iya nga hapon. Upod sa inyo, kubusman nga lagad si Tita Wilma Sugaton sa programa This Is My Life. Ang malabutan sa aton pagpangalagad sa radyo, online, yes, kamusta lang sa inyo? Nakapanyaga na anong aton ginsaluhan upod man sa aton pamilya dara. Ano man ang mga plano ninyo para sa karon iya nga Pasko. Pasko na no. Pero kamusta hon tabing aton mga ginikanan dara nga sa mga lugar, di ba? Subong adlaw. Umpisang face-to-face classes. Kabalo ta diri sa Bacolod. May ara kita diri isa. Ang Alangila National High School. Kay diri diya sa probinsya sa Negros Occidental may 11 ka mga eskwelahan nga nagpatigayon umpisa karon nga adlaw sang face-to-face classes na. Hopefully kabay pagkid no pangamuyuan kailan nga wala lang sa may magtuhaw nga problema sa siniya nga ginpatigayon nga pag atubangay sang estudyante kag yes ara mga estudyante kag sang mga manunlo sa eskwelahan kag magluwas man sina relax lang kamo dira sa inyo tag sa mga radio ara kita updanay sa 684 kHz sa mga nagapod man sa ito online. Hi and hello lang sa gihapon. Hi and hello para sa inyo dira and of course ano pagid Tita Wilma sa YouTube pwede gyapon kita maka-updanay. Ada lang ang search nyo lang dira syempre tawe di ba na search nyo lang dira Action Radio Bacolod Live danay kita tub tak nala stress iya sa sininga hapon. Okay. Pero sa nambal naman ni Tito Wilma, ano ba lang aton sini-istoryahan karon iya nga hapon. Hindi magluwas sa basa naton. Basahon na iton nga sulat, medyo malawig-lawig ni sukalitan naton. Ini karon, inagihan niya sa kabuhi. Nag-promise ko, bayaman di, basahon ko ginang mo sinisulat. Hailin dira sa Barangay Sumag. Kag aton man horoscope, gamay-gamay lang gid sa nambal naman naton. Ay sa aton lang gid mga drivers galit tawe dali gid lang hingalit lang no. Mayo-ayo ini nga balita para sa inyo ba makabawi-bawi bisan paano nga sa diin amat-amat man nga nagbalik iyang madamo-damo man naton nga mga pasahero at tungod sa na-experience ninyo nga pila ka tuig nga pag-sakripisyo tungod sining pandemic nga ini ariho natala na nga mag-implementar ang mga kompanya sang langisang makabig naton big time rollback sa mga presyo sang petrolyo buwas nga adlaw. Ikapila na ni ikalima yung sunod-sunod nga simana sang pagnubo sang presyo sa mga produkto sa langis. Pero do makayuhom-yuhom kamo sini mga drivers kay nga nagpagwa sang advisory ang Philippine Shell Petroleum Corporation. Magapanubo sila sa presyo sa kada litro sang ila produkto nga gasolina sa 2 ka pesos kag 40 centimos, no? 2.40 ba maayo-ayo 2 ka pesos dako na mo, no? 2.40.
Sa diesel, 2.65 ang iganubo kada litro, 2 ka pesos kag 65 sentimos. Kag ang sa bahin naman sa kerosene, 2.70, 2 ka pesos kag 70 sentimos. Abi yung mga taxi drivers na ito, kag mga driver na ito sa mga dipasero nga salakyan, di ba bisan paano makabulig-bulig ina. Maga-epekto buwas, alas 6 ang aga, kag bantayan man nato ng announcement iya sang pila man naton ka mga kompanya sang langis. Alas 2:04 na, relax lang anay dira sa iton mga palanggaman nga mga tagpalamati. Pero abi ninyo, sa iton anay dira bala mga kauturan nga nagakinanglan man sa mga press kag mga matahom nga bulag sa gihapon. Arang Jenny and Christine Flower Stand sa likod sang Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga inspirasyon, aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Patayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuwa. Melili Uligo nga nagautoy-utoy gid kadlaw ka and hello dira sa imo na. Good afternoon ma'am dira kay Ma'am Alma Gonzalez Posisyon. Mayong hapon tawi, miss you. God bless. Thank you, kid. Ba miss you too. Na Mary Ann Salvador. Mayong hapon man dira kay Mary Ann Salvador Tribo. Hi, kamusta? Good afternoon, Tita Wilma Patamyaw Kamida. Gapamati sa Sumag Market everyday. Tune in si Papa Utay. Mo sa mga taga Sumag dira ay nga aton basahon nga sulat sa sining hapon. Taga Sumag ang atong letter sender na. Mayong hapon man da kay Miss Jane Hildoric Candido dira sa may Sumag. Meleli Oligo live from Bunny Cafe dira sa Barangay Tangob mayong hapon. Mo ka na tawe. Oo. Cherry Fel Romano. Mayong uto dito, Wilma. I'm watching from Purok Kantaghap, Barangay Oringaw, Kabangkalan City. Sir Alex Montesa, yes, good afternoon. Nag-pop up na. Aha.
Sir, thank you gid sa pag-upod kay Te Wilma sininga hapon online, Sir Melili. Ara man nag-upod sa iton si Ma'am Yolanda Delicano Matahum. Ang matahum nga babae. Yolanda Delicano, good afternoon. Thank you, thank you. Tamyo, please, tawe, Merry Christmas to Ma'am Vanessa Starmayo, Doc Met Mayo, Chinke de Lagdon, Noel Amar, kag Alex Montesa. About Cherry Fel Romano, ha, hindi, nang paumpawan na nas tawe pa mo ka na. Thank you, Geda. Thanks for the compliments. Okay. Mayong hapon, Tita Tamyaw ko lang gali, Familia Javier sa Sipalay from Joanne Javier. Boss, salamat gid sa imo inday Joanne and good afternoon. Kag, ara man tawes, Maria Victoria de la Cruz Esteba. Hello, Ma'am Wilma. Good PM. We're listening here in Taluk, Bago City. Mamas Pasalubong. Sa may Taluk, Bago City sa Mamas Pasalubong sila. Shout out sa family de la Cruz and soon, Melanie and Vic Vic. Soon. Sorry ha. Sala ng pagbasa nito. And soon, Melanie and Vic Vic. Okay. Hi, Action we. Good PM lantaw lang kami di. Salamat in the Yoli. Good afternoon lang sa inyo daratanan. Thank you, Gid. Stay safe man kamo. Good day, Tito we. I like your voice. Na napakalambing watching you from IMP Sea Breeze Resort here in Taguig City. Ingat ka lagi. Thanks for the 3 hearts, na. Hennessy Magalona. Yes, thank you, Gid, na. Dira sa IMPC Breeze Resort in Taguig City. Merry Christmas in advance sa inyo dira. Joshua Sagaysay. Mayong udto Tito Wilma always watching sa puro kataghap. Sorry, parang uringaw ka Bangkalan City. Yes, Ma'am Elizabeth Malakagamala. Good afternoon. Thank you so much. Good afternoon, Ma'am Wilma. Please greet Reverend Father Ruel Hundos on his birthday today. Father Ruel, happy birthday to you. Greetings coming from Reverend Father Bong, our brethren Rai, Gamalan family. Thanks a lot. Stay safe always and take care, Ma'am Wilma. God bless you and keep you, and more power to ARB at 52. Thank you, kid. Martin Aliling. Salamat gid mayong hapon. Are naman si Ma'am Ana Sinoro. Salamat gid Ma'am Ana Sinoro. Madipayon nga babae sa kalibutan. At salamat gid Artendoy. Tawi, good afternoon. Mustaman kami sa Hacienda Panggulayan or Pangulayan. Sa programa mo. Mga taga Hacienda Panggulayan o Pangulayan na mayong hapon gapangamusta si Artendoy. Okay. Now, balikan ko lang na siguro karon naman na Tita We na iba na ito nga mga greetings. So, relax lang ka mo, anay dira. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsay ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, kantahin na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangan itong palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental.
Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa Alas 2:21 na ang aton man pagbasa ng sulat sa sininga bahin. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, basaw na ito nga sulat. Okay. Okay, sa itong dira mga tagpalamating aton sining letter sender karon nga hapon alin dira sa barangay Sumag. Pero bantayan ninyo anay dira karon na sa mga may entry para sa itong SAP pamasko sa ARB. Tapos na itong basa sulat karon mabunot kita sang aton sini winner. So relax lang kamo dira. Ang sulat ni Marilyn Nagasiling. Dear Tita Wilma, maayong hapon sa imo kag sa tanan nga katapos ng DYEZ kag sa tanan mo nga tagpalamati sa This Is My Life. Fans mo man ako sa imo programa kada hapon. Nagapamati ako sa programa mo. Amo nga magpasakop man ako. Ta ang akon This Is My Life, amo ang akon inagyan sang bata pa ko hasta subong. Abi mo tita, ay yes, so amo nang ginapagkakita ko. Dramatista man ako sang una, tawag galang gali ako kay Marilyn. Matuod ko ina nga ngalan. Broken home kami. Kagamay pa ako, wala na sa puder ko ang father ko. Kay nagbulagay sila sang mother ko. 5 kami kabag-utod, kag ako ang kinagot. Bohemio, abi tatay ko, damo chicks. Tas ang elementary ako ang representative sa Mabini Elementary School sa declamation. Declaimer ako, kag singer sa amon eskulahan.
Gamay pa ako, biba ako, kag mahilig ako sa kanta. Abi mo tita, singer pa ako sa mga orchestra, sang teenager pa ako. What silingon. Ha, hobin ka pa. Nagsugod ako drama. Yes, basahon ko na lang ni kay True to Life gidyang iya siniya. Nagsugod ako drama sa ABS-CBN sang 1964. Grade 4 pa lang ako. Duha ka estasyon ang ginadramahan ko. Hindi man guro malain kung hingadlan ko. Kay sirado naman ini. ABS-CBN kag DYRH. Bata ang mga papel ko sa mga drama ko. Sa piyak naman, ako ang nagadala sa papel ni Maria Morena. Baga dumduman kong gamay po elementary ko ni Maria Morena. Amo ina ang title sa akong drama. Tana upod ko pa ina sa drama, mga dramatista ninyo dira subong sang mag-abriliwat ang mga radio station kay may drama man. Si Chana Fernandez, si Jimmy Bilonio, Stella Villaluna, Esther Belbatis. Sang mag-high school ako, nag-night class lang ako. Kaya nag-recording ako sa mga drama ko kun adlaw. Ako naman ang nagabayad sang tuition ko kada bulan. Kaya may sweldo man ako. Kasadya ko nag-obra ka sa radio. Happy gid ako sa life ko. Sang teenager pa ako. O galing sang 1972, nag-martial law, kag nagsira ang tanan nga radio station. Ti wala ng programa, wala na drama. Kag may nagtuyo mga sawa sa akon. Tama po ito sa pagmamana mo. Ti naman na lang ako sa edad nga 18 anyos. Okay man nga mo pagpangabuhi, kag nakabata kami, 6 kabilog. Kag may mga apo na kami. Ang masubo kay kinuha na ni Lord sang 2016 na byuda na ako subong 6 na katuig. Okay man kay ari man ako sa luyos ang akon kabataan kag mga apo. Titaas na nilang diri ang akon, this is my life. Ipangamuyo ta na lang kay Lord ang aton suwerte. Tita, God bless you and to all your family. Ang matinahuron Marilyn Kiman Hinson, sang Sumag, Bacolod City. Okay, regards tagid ka. May gina-regard siya, ma. Okay. Sa imo, hindi Marilyn, madumduman ko, Maria Morena, dumduman ko isang una nga drama. Ikaw ang bata, cute-cute niya bata, nami, but-buot, no, kumamati lang tabalan, no? But anyway, sa imo, Inday Marilyn, salamat man sa imo, pagpaambit sang istorya sang imo kabuhi. Diri iya sa This Is My Life. Pero sa makita, bala naton, nami, di siya sa mga kabataan, di bala? Mga kabataan nga daw wala naghahatag importansya sang ginatawag kabuhi naton. Mga kabataan nga wala naghahatag importansya, sa pagtuon, sa pag-eskwela, ba mga anak, kinahanglan ginaton ina, no? Ilabi na sa karon iya nga panahon. Pero o galing, kung lang taon bala naton, hindi Marilyn, ang ikumparar naton, ang time, ang panahon mo, ang panahon namon, ang masunod nga generasyon, tub-tub sa karon nga generasyon, lain-lain ang mga nagakatabo. Lain-lain na, kadamo sang mga pagbago. Dugangan pagid sang pagbago nga gindulot sang pandemic sa atong tagsa kakabuhi nga with no exemption tanan kita apektado, manggaranon ka man, pigado ka man, guwapa or guwapo ka man, apektado na itanon, wala exemption mo, di bala, no? Pero ang mahambalang gid ni Tita Wilma sa tanan, nagapasalamat kita nga bisan paano wala kita ginapatumbayaan sang mahal nga Dios. Basta ara lang kita nagakapit kag padayon kita nga nagapangamuyo kag nagadangop sa iya. Kay Inday Marilyn sa itong tagpadala sang iya sinisulat, ma-picture out na to ng imo kabuhi, naging malipayon ikaw sang imo, yes, kupurmigig ako, masadya ang kabuhi sa radyo. Especially sa drama department, yes,
no? Di ba la, naga-enjoy ka mo, kisa masubo man, gakadala ikaw sa pag-emote sa imo role, tika experience siya man ina ni Tita Wilma mo, di ba? Yes, oo. Masadya ang kabuhi, kagdamo ka man ma-experiensyahan sa kalibutan sang radyo. Di ba? Amo na siling naton, lain-lain nga kalibutan, lain-lain nga mga experiences ang aton sinimagyan. Pero sa gihapon nagapakita nga mabakod gihapon si Inday Marilyn. Awak mo mimo kabataan, di masadya ka subong ko na dula man ang bana mo 6 years ago, hoping nga malipayon ikaw upon naman ang imo mga apo. Pareho lang na nagsugod ikaw sa panibagong kabuhi upod sa imo mga apo, nga hindi matupungan nga kalipay ang mahatag sang mga apo kumparar sa mga anak. Hindi matupungan nga pag-ugtas man ang kabaylo sinatanan, inaiya ang duag sang ginatawag kabuhi naton sa kalibutan. Man may ups and downs, lain-lain nga duag sang aton sinikabuhi. Pero kinahanglan lang kung ano nga duag, ano man nga pagtilaw or paghangkat ang imo ma-encounter, magpakabakod lang kita kag magpadayon sa sining duta nga luwahan. Kabay pa nga maging happy ang Christmas ang tanan. Bisan medyo masuluslimuot pa ang atong sa sitwasyon. Pero mabatyagan na ginaton tuod balabaw ginoo. Makita mong tao kay nakagwa man sa tawi kahapon kay tinag pa second dose, share ko lang nakadali. Pa second dose ang akon anak, ang akon hinablos nga girl. Abaw, sa pagkadamo-damo isang tao. Ti isa lang mo sa mall, baw. Makita mo pala mga tao sa mga kalanaan pag nga inang masamay, di ba masamay sa ila sininawong ang kalipay, nga ang kalangkag nga nakagwa, so ini na nalipay nga nakakaon sa gwa. No, do something amo do ato balang dogin priso kamo kag nakagwa, pero bisan pa imo man mabatyagan kag bakitan sa ila ang paghalo. Dan tana padayunon, tana para nga mangin happy kita tanan sa pagsulod kag pag-abi-abi iyasang bagong tuig sa maabot nga tuig 2022. Alas 2:31 Action Radio Philippine Standard Time. Antes man si Tita Wilma mag-commercial, abi anay mabunot kita sang aton sa ni winner para sa aton sa pamaskwa sa ARB. Sino yan na masuwat isang 500 pesos nga cash. Sa pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Salamat din sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Gid, bodo Christmas na Christmas, gid. Abi, sa itong linya. Hello, mayong hapon. Hello, may hapon, Tita We. Wow, babayang aton tagdaog. Ang aton, masiling ko winner, kaya ikaw nabunutan mo, no? Mayong hapon sa imo. Si Lalaine, ini? Si Lalaine Escalo na, Tita We. Lalaine? Escalo. Lalaine Estalo sang? Barangay Mandalagan, Abkasa. Lapitay sa Barangay Abkasa, sa Abkasa, Mandalagan, Barangay Mandalagan, no? Okay. Okay, Lalaine. Congratulations, gid Lalaine, ikaw nabunutan namon diri. Na, ikaw magabaton sang 500 pesos nga cash. So congratulations sa imo. Kag Inday Lalaine, isa lang pamangkot ni Tita Wilma, kinahanglan kabalo kag isang aton tagline. Pero mabatian mo gid na, di ba? Mabatian mo na sa antes magpaalam ang reporter, antes magpaalam kami nga mga anchor sa tagsa ka programa. Pwede ka lang kasugpon kay Tita Wilma kung maghambal ko nga una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Katunog sang coach mo. But anyway, thank you so much. Kabalo, gitik nga pamati. Kaya tinakilala mo ko dayon, no? So, Inday Lalaine. Madamog nga salamat. Madamog nga salamat. And Merry Christmas. Congratulations. Thank you. Okay. Sa
Paskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo number 1. Okay, congratulations kay Lelene Istalo sa abkas sa Mandalagan, Bacolod City. Inday Lelene, huliton mo lang nga magsulod dira sa imo cellphone ang text sang remittance center kung anong imo reference number sa pag-claim sa imo 500 pesos nga cash kag ang message man kung sino ang sender sina. Okay, so congratulations again kag stay safe man kamo and God bless. Mabalik pa si Tito Wilma pagkatapos sang mga ini. Alas 2:34, Action Radio Philippine Standard Time. Okay? Yes. Manam yun, Tito Wilma. Okay, mga naka-online na, Raymart Sabidonia, no, mayong hapon, Tito Wilma, patamyaw lang ko kay Julius, kag kay Loloy, Seng Limbo. No? Good afternoon lang dira. Inday Julie Militado Patrimonio, good afternoon to from Singkang. Wow, salamat mayong hapon lang dira. Ay na sinoro sila ni Inday Ana, wow, congrats. Patamyaw lang ko, yes. Mayong hapon gid Tito Wilma manamyaw lang ko sa family ko dira sa may Kabangkalan sa Barangay Tagok nga nagapamati gid pamilya Flores kag kay Tay Ali Flores. Thanks gid from Cripston Zone. Salamat gid Inday Blaza. Good afternoon. Salamat gid sa imo. No, Ate Kim Eriman. Good afternoon Tito Wilma. Yes, salamat man. Correct gid ta. Pangamuyo gid. Lain na gid subong sang una. Yes, ma'am, correct ka gid dira. Salamat gid and thanks for the big heart you sent na. Annalie Bautista, mayong hapon. Happy Monday, Tita We. Good PM. Ari naman kami sa My Silent Homes. Gapamati sa This Is My Life. Ari, Thelma Iguico, Lydia Bibing, kay Jennifer Hormigos. Salamat, Tita We. Stay healthy always and God bless you and your family. Salamat gid ma'am na Virgie. Artendoy, good afternoon. Musa mati man kami sa Shenda, iyas dana ina. Nabasa na ni Tita We Gina. Ma'am Teresa Hofelinia, no? Ma'am Teresa Hofelinia, mayong hapon kag salamat man sa imo. Yes, ara man si Diding Alojamiento. Mayong hapon action Tito Wilma. Salamat Diding. Bapa mo ka na bala. Thank you, Gid. Kag, Salamat Gid. Kag, mayong hapon man dira kay Indayoli, kag kay Cherry Fel Romano. Maria Angeline Canoyville. Villaraiz na good afternoon, salamat gid. Mayong hapon man sa imo. Brian Baldezar, Maria Victoria Dela Cruz Esteba kay Hennessy Magalona, good afternoon. Salamat gid. Kay Joshua Sagaysay, mayong hapon, but thanks for the care. Kay Jay Liarena, happy gid si Jay, no? Salamat man akag mayong hapon lang sa imo. Inday Jenny Vista, good afternoon. Kay Emra Kiubas. Kay Sir Martin Gonzalez, good afternoon man. Kay Fernie Espanyola. Evelyn Martinez, good afternoon. Yes, kay Dulce. Dulce Hardio Pakalinga. Hello, good afternoon, Tita We. Salamat, gid ana. Diding, salamat man. Kay Raymart, good afternoon man. Yes, gaupod man sa iton online. Karon nga hapon si Fernando Bongbong Narciso. Kamusta na ikaw? Mayong hapon lang sa inyo, dada. Kay Annalie Bautista, mayong hapon man. Baw si Inday Wilma Inocencio Cabarles. Good afternoon sa Isabela. Ina sila, no? Mayong hapon, gidera. Okay. So, Joshua, salamat man. Kag mayong hapon. Okay, enough lang inaanay ha. So, salamat gid sa inyo.
Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, yung ngalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why the main naman-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire on my part because the year nga nagsulod ko, nagdamo ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later. 43, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Padayon man si Tita Wilma at ang ato na horoscope. Sa mga nagaulat sang ila ni zodiac sign. Karon iya nga adlaw Disyembre 6. Tuig 2021 ay happy birthday gilianay dira sa San Enrique. Happy birthday kay Inday Trixie Shabinson Sugeton. Trix, happy birthday hadin kay Mama mo Mary na. Happy birthday. Una nato ng zodiac sign nga Sagittarius. Ang mga Sagittarius maganda taon Nobyembre 23 tugtog Disyembre 21. Ba mga Sagittarian happy
happy sila sa ila sini life karon nga adlaw tungod sa matudtuod nga gugma nga ila gina-experiensya. Ano? Pero Sagittarius, kung pwede pa lang kung ano man ang imo lifestyle subong, especially kung healthy lifestyle, ay padayuna ina kay makabuligid sa imo. Halungan mo man ang imo mga importante nga mga kagamitan kay basi bala ma-misplace how na. May ara pagid ikaw mabaton nga importante nga impormasyon karon nga adlaw. Maswerte mo naman nga mga numero 25, 31, 41 kay Justice Ace, Dollar Green is your lucky color. Mga Capricorn, ang mga Capricorn na taon Disyembre 22, tubtob Enero 19. Yes, Capricorn. Ikaw nag-enjoy man sa imo relasyon, ha? Bisan ara ikaw sa pihak sang kasubo or sa pihak sang problema, ha? Hindi kaya maubusan sang pagyuhom. Abaw. Mo na yan kinanglan, ha? Kinanglan luhum lang sa piyak sang tanan. May katapusan man na mo, di ba, Capricorn? Okay, be positive lang. 31, 46, 28, kay 12, mga masuwati, mga numero. Hot pink is your lucky color. Aquarius, ang mga Aquarius in Enero 20, tubtub Pebrero 18. Yes, Aquarius, magsiling ka bala manggad? Or kahamungayaan, masiling kabi mo na, hindi na iya imposible nga maangkon mo. Para sa inyo, hindi ina imposible nga maangkon kon mapisan lang ikaw. Kag nagapaninguha lang ikaw, di ba? Hindi ka dapat magkabalaka kag magkahadlok sa mga ma-encounter mo nga mga problema. Maswerte mo nga mga numero 46, 26, 12 kag chess, sun yellow is your lucky color. Yes, Pisces. Ang mga Pisces naman, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Piscean, feeling mo, subong adlaw, mayo gid ang padulungan sang imo ginaplano nga himuon mo. Ano ina, may proyekto ikaw nga ginaplano? Yes, mabatsyagan mo ang kaayuhan dira. Sunod-sunod nga mga oportunidad ang mag-aabot pagid sa imo. 26, 38, Justice 6, kag 7, mga masuwati mga numero. Cherry red is your lucky color. Aries. Ang mga Aries naman, Marso 21, tubtob Abril 19. Subong man nga adlaw or subong nga simana, ma-experiensyahan mo ang pinasahi nga klase sang adventure para sa bahin mo iya. Pero likawan mo lang nga mangin kampante ikaw, ilabi na sa mga tao nga hindi mo kilala sang maayo. Mga maswati mo naman nga mga numero 32, 8, 40, kag 16. Cyan blue is your lucky color. Taurus, ang mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20. Taurus, sino sa horoscope, kung hindi ka mag-surrender sa mga experience mo sa kabuhi, subong, mag-celebrate ikaw, mag-celebrar ikaw sang kadalagan sa palaboton. Basta tadlungon mo lang ang mga sala mo nga ginahimo. Kagbuyan mo na ang baraha nga ginauyatan mo. Tama na na. Malintindihan na sa mga Taurian ang bot silingon ni Tita Wilma. 34, 30, 12, kag 55. Dollar green is your lucky color. Una palang ina nga bahin sa pagbasa ni Tita Wilma sang aton mga tag sa ka-zodiac sign para man sa aton tag sa ka-horoscope. Dira sa Villamar kay Sir Felipe kay Ma'am Jocelyn, Sir Felipe, Sir Ipe kay Ma'am Jocelyn Moncatar. Kay Romel mayong hapon lang dira kag salamat gid na. Kay may nang Perla kay Inday Make dira man sa Betstorm. May bide salamat gid sa pag-upod kay Tita Wilma. Relax si Tita Wilma magabalik pagkatapos sang mga ini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya
sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station with the students of Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why yung dinay na naman-amat ang nagsulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. Bapos mo fire to my part because the year nga nagsulod ko, nakadagdamog ko dito at that time. Simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog isa nagdamog dito. So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro
nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa among nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. Inday Char, Bendanillo Corte, good afternoon. Kamusta lang ikaw dire? Stay safe man and stay lovely as beautiful as you are. Mangyapon na. Inday Cha. Yes, di lao. Sana mangyapon. Good afternoon. Tito Ari kami gyapon ni Nana Isabel, ga-monitor sa Victoria City. Happy Monday. Dira man sa mga taga Isabela, Danver Torillo, mayo nga pong Tito Wilmsa from Torillo family. Thanks for the stars you send. Okay, alas 2:55 na, padayon si Tito Wilma sa mga nabili natin ng mga zodiac sign para mag-set yung tag sa horoscope. Iya karon nga adlaw. Gemini na kita sa mga Gemini. Amoy ni mga natao may 21 tubtubunyo 21 ba maayo Gemini. Progressive ang adlaw ni Gemini. Kag ma-appreciate mo gid sang maayo ang kaayo or katahom sang kabuhi paamo na. Ang imo mga desire, ang imo sin mga hayluman para sa imo kabuhi, mahatagan ina katumanan. Mga maswati mo nga mga numero 26, 15, 45 kag 36. Amethyst violet is your lucky color. Cancer, ang mga Cancer naman Hunyo 22 tubtub Hulyo 22. Ang mga Cancer palangga ginilang ila kaugalingon, no? Love na love gini nilang ila kaugalingon. Gani hindi mo pagpasugtan or ninyo pagpasugtan nga mahigkuan ina sang iban. Maghalong sa tao nga ginasaligan. Paamo ka na. Maswati mo nga mga numero 23, 47, 37, kag 56. Pearl white is your lucky color. Leo, mga Leo, Hulyo 23, Tubtub, Agosto 22. Mamati ka bala sa mga religious songs, Leo, para madula ang stress nga mabatyagan mo, para magmag-anina. Kag hindi tanan, hindi tanan nga magahambal pamatian mo. Masuwati mo naman nga mga numero 22, 54, 29, kag 45. Pine green is your lucky color. Virgo, ang mga Virgo, Agosto 23, Tubtub, Setyembre 23. Virgo, batuna ang kamatuoran nga mabudlay nga magkabuhi sa pagpakuno-kuno. Kay nga kaugalingon mo lang ang una mo gid nga ginaintulin na ginainto mo kaugalingon mo. Batuna kung anong realidad sa life mo, okay. Be it, kag magpaningwa ka. Masuwati mo naman nga mga numero 16, 26, 22, kag 43. Carrot orange is your lucky color. Libra. Kaya tuway na ito na mga libre na taong Setyembre 24, tubtub Oktobre 23. Yes, Libra. Kung ano man nga krisis ang imo sini ma-encounter karon nga adlaw, malampuwasan mo gid ina. Kon magpabilin ikaw nga honest or tampad, no? Sa imo kaugalingon kag sa imo isig ka pareho. Pasugti man bing kaugalingon mo. Pasugtan nga ano to we. Tagay kung anong gusto sang kaugalingon mo, abi tagay man ina katumanan para nga maging happy ka man. Hindi nga ang time mo ara na lang sa ila, sa iya. Look at yourself. Na love yourself
libra. Maswati mo naman nga mga numero 18, 26, 37, kag 47. Scarlet Red is your lucky color. Nabatian nato na itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope. Karon iya nga adlaw, Lunas na Lunas, Disyembre 6, tuig 2021. Ma'am Marlene Diaz, good afternoon. Yes, good afternoon. Kung ito, Wilma, kay Sir Liberato Sornito or Sornito, salamat man sa imo, na mayong hapon lang din. Pero, kag Dinoy. Nanay Patring, mayong hapon lang dira, ano, sa inyo tanan. Impontole Stress, Action Radio Philippine Standard Time, ang ito na 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Sa itong Orasyo Imperata batok sa COVID-19. Orasyo Imperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtulag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matap na ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyoni ang among mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayo sang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila pamilyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwanan. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa. Magbulig sa amon sa sinintion sang krisis kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang, nagadangop kami, umahal nga Iloy sang Dios. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman.
O mahimayaon kag bulahan nga birhen. Amen. O mahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Amen. Madamo gid nga salamat mga palanggan naton nga mga tagpalmati sa pagupod sa pagpangamuyo kay Tito Wilma sa ngayon oras so emperate patuk sa COVID-19 kay sang aton 3 o'clock prayer. Iuna sa atong sinipag paalam sa inyo sa karon nga hapon ay dira gali sa may Axe meat shop dira sa may Bangga Sumil sa may Barangay Bata. Mayong hapon dira sa inyo. Salamat gid sa pag-upod ninyo sa amon diri sa Action Radio ha. Salamat gid kay Robert Santillan kag kay Grace Marie Santillan kag kay Yani kag kay Baby Arsha dira sa Pine Tree. Mayong hapon. Si Tita Wilma magapaalam na, pero ang ito naman Bible verse of the day ay bilin sa inyo sa siningadlaw from Romans chapter 10 verse 10. For it is with your heart that you believe and are justified, and it is with your mouth that you profess your faith and are saved. Salamat, Gid. Buwas na naman kita mag-aupdanay, so stand by na sa matawang nga drama, mensahe sang paghiguma. Mga kaaksyon din ka man sa Pinas, labutan ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Action Radio!